sa pulong sa Diyos. Kung parte sa mga managbulig sa iglesia, nga ang bawat kusilingon, mga diakono, nagsiling si Apostol Paul sadto sa kay Timoteo. Kung natong basahon, ang 1 Timothy chapter 3, verse 8, nagasiling ang pulong sa Diyos. Kinahanglan sa mga diakono, siling sa pulong sa Nidra, ang mga diakono, subong man kinahanglan magkalahuron. Nga ang buot silingon, mga kauturan, kung parte sa managbulig nga mo ang mga diakono, dapat nakita sa inyo ang mga diakono sa iglesia. Dapat sining sampulong sinadra makita na ginatahod kamo. Pag makita ang pagkatalahuron. Kaya amoy na ang ginsiling sa malaan niya kasulatan. Kinahanglan magkalahuron kamo. Di duwa sing hinambalan. Nga ang bot silingon, masaligan sa ilagin. Hindi palahinom sa malak. Mga nagali, mga turan, na dapat sa mga diakono, hindi palainom sing alak. Pag siling pag-isang balaan na kasulatan dire, di dalok sang daog. Silingon, hindi dalok. Aragid sa mga dapat yari ini sa kinaiya sa mga diakono ang alwan. Ginashare nila kung anong aral sa ilang mga pagpakamayo gikan sa atin. In verse 9, nagkasiling ang pulong sa Nidra, kinahanglan hupta nila ang tinago sa pagtuo sa putli nga kaisipan. Ano ba lang buot silingon sina? Ako natin dira motoran basahon. Kinahanglan nga ginahuptan ninyo nga may matinlo nga konsensya ang kamaturan. Parte sa pagtuo kay Kristo nga gintago sa una. Amoy na ang siling sa pulong sa Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga diakono. Kung aton basahon, ang pulong sa Diyos sa verse 12, kinahanglan ang mga diakono makaisa lamang makasal. Kag magdumala sila sing maayo sa ila mga anak, kag sa ila panimalay. Ang bot silingon, mauturan, dapat isa lang ang asawa sa mga manugbulig sa iglesia. Ang mga diakono. Kag dapat maayo sila magdumala sa ila anak, kag sa bugos nila nga panimalay. Amo na ang mga dapat makita sa mga manugbulig sa iglesia nga mga diakono. Kag siling sa balaan nga kasulatan diri sa verse 13, kay ang mga nag-alagad sing maayo subong nga mga diakono nagaihagom sa ila kaugalingon sing pagkahalangdon. Tandako ang kasidla sa pagtuo nga yara kay Kristo Jesus. Ang silingon, sa verse 13, ang mga manugbulig nga husto ang ila pag-alagad, ginatahod sa mga tao. Pag matuo din na. Kung ang imo nga pag-alagad, husto, ginapakita mo sa iglesia, kag sa mga tao, ang imo maayo nga reputasyon, siling sa pulong sa Nidra, mauturan, ginatahod sila sa mga tao. Kag siling sa balang suratan, nga isa sa mga paintsindi, napangop, sa tagsa ka mga diakono, kinahanglan na hisog kamo. Sa ano? Sa pagsugid parte sa inyo pagtuo kay Kristo.
Kay siling sa balang kasulatan ang mga manubulig nga husto ang ila pag-alagad ginatahod sa mga tawo kag wala na hadlok maghambal parte sa ila pagtuo kay Kristo Jesus. Amoy na ang ginasiling sa balaan nga kasulatan sa tagsa-tagsa ka mga diakono sa iglesia. Tagsa-tagsa naman ka mga diakonis sa iglesia. Dapat ninyo ini nga hangpon kang insinihon. Dapat amo ini makita sa tagsa ka mga baynan ng mga diakonisa. Nasiling sa pulong sa Ginedra sa verse 11, subong man ang mga babayi kinahanglan magtalahuron, mga di mapato-patoon. Sinungon, wala nag-intra sa kutso-kutso, kundi mahagan-haganon. Sinungon makita ang pagkamapinugungon sa inyong mga kabaynhan ng mga diakonis. Kung siling sa balaan kasulatan dire, kung atong pagbasahon, matutong sa tanan nga butang. Dapat dili sa mga diakonisa sa iglesia, masaligan sa tanan nga butang. Amo na, mauturan, ang ginasiling sa balaan kasulatan, ipakita ninyo ang inyong huwaran. Maayong matasan, tinguin ninyo nga mangin halimbawa kamo. Sunundan sa paghimo sa maayo. Ipakita ninyo ang maayo ninyo mga paghinawig matasan. Ang inyong mga kabuhi, wala sa ikasaway. Agod ang mga tao magatahod sa inyo. Sabay na ang Diyos na ginamitan sa tanan niya utang magapakamayo sa inyo.